Luyagid ni Representative Lawrence Defensor nga matigayo na nga matapos ang impeachment process batok kay Vice President Sara Duterte. Iniagod nga makapadayon na kag mahatagan man sang atensyon ang iban pa nga importante nga mga trabaho sang Kamara kag Senado. Sa interview sang Bombo Radio kay Defensor, iyagin pahayag nga dapat mapadasig ang impeachment process agod sa tion nga mag-akwit ang Vice Presidente. Makapadayon ini sa iya trabaho bilang opisyal sang gobyerno. Apang kung makonvict naman si Duterte, dapat gilayon gid ini nga makapanaog sa pwesto ilabi na nga madamo ang mga ebidensya batok sa iya angot sa betrayal of public trust, culpable violation of the Constitution, kag graft and corruption. Gusto kong mapadayon ini regardless of the outcome, makonvict man o ma-acquit ang Vice President, dapat matapos na ining impeachment nga ini kay mabugat ini para sa tanan, mabugat ini sa gobyerno kag sa mga tawo, kag ang intensyon sa mga nagsulat sa aton konstitusyon na dapat mapadasig ang impeachment para kung ma-acquit gid man ang Vice President, makapadayon na siya sa obraya, o kung makonvict man siya, dapat mapapanaog na siya sa pwesto kay may makita nga may betrayal of public trust siya nga ginhimo, culpable violation of the Constitution or graft and corruption. So kabay pa nga matapos na ini para makapadayon kami sa obra namon sa Kamara de Representante